Ginmanduan sa nga Department of Energy pagi kay Secretary Sharon Garin na mga oil companies kag gasoline station sa pungsod nga magsunod gid sa mga fuel pricing rules kag likawan ang hoarding kag ang sobra nga pagpasaka sang presyo sang petrolyo. Sunod sa Department of Energy ning direktibang Santo Man sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga may tinutuyo nga maprotektahan ang mga consumers batok sa wala gina-authorize nga magtaas ang presyo sang gatong. Ginpasangkad man sa mga ahensang monitoring, kaupo ng Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police, kag iban pa nga mga ahensya gud masiguro nga ginasunod sa mga oil companies kag mga gasoline stations nagakaigo nga preso sa nga petrolyo. Sa ginpagawa sa nga Department of Energy nga pump prices ranges halin Marso 6 tubtob 9 hindi dapat maglapaw ang preso sa gatong sa gasoline RON 97/153 pesos and 70 centavos tubtob 76 pesos and 50 centavos lang kada litro. Gasoline RON 95 50 pesos tubtob 71 pesos and 4 centavos lang kada litro. Sa gasoline RON 91 49 pesos lang ina tubtob 64 pesos and 70 centavos sa kada litro. Samtang sa diesel 49 pesos tubtob 66 pesos and 59 centavos kada litro. Sa kerosene 78 pesos and 90 centavos tubtob 99 pesos and 89 centavos lang kada litro. Dugang sang Department of Energy nga ginadumilian ng hoarding kag illegal nga pagbaligya sang petrolyo sa idalom sang batas pambansa number 33 nga ginamyendahan sang Presidential Decree number 1865. Ang madakpan nga nagalapa sa among kasuguan ang magapatubang sang dako nga pinalidad lakip na ang pagkansela sang permit sa pag-operate. Una na nga nagpanawagan si Department of Energy Secretary Garin sa mga katapos ang media kag sa publiko nga magbulig sa pagbantay sa mga gasoline stations o kung mga oil companies nga sobra-sobra ang pagpataas ang presos kag gintawag niya ini nga pagpamintaha sa sitwasyon kag makabig nga imoral nga bulhaton sa mga negosyante. Hope that the media will help us in spreading that you can only raise or increase the price of fuel, diesel, gas, kerosene once a week unless we allow it more. Now, once a week. Kaya bantayan niyo po, may iba dyan ng mga gas stations na everyday inaakyat. Bawal po yan. Abuso yan. You are taking advantage of the current problem of the country. You're making it worse for other people. So what we want, sana, I would like to ask for help from the people, from the media. Report it because people, alam na ng mga tao, nervous yung mga kababayan natin tapos may magte-take advantage pa. That is immoral na. So let's report it. We have hotlines. You can send. You can go through our social media, Facebook or email or tawagan niyo po kami. Report niyo po sa amin.